Malipayon si Liga ng mga Barangay kon LNB Iloilo Province President Amalia Victoria Dibuque nga nangin Tuman ka Sadya ang selebrasyon sang Iloilo Liga Day 2025. Suno kay Dibuque nalapawan sang selebrasyon subong nga tuig ang numero sang mga nagtambo nga barangay officials sa amo nga pagtililipon nga nagdangat sa 13,300. Dugang pa ni Dibuque nagapasalamat man ini sa nangin maayo nga tiyempo nga isa man sa nangin rason sang mga nami nga flow sang programa. Ang dirigin pa siguro sang LNB nga ma-enjoy gid ang mga barangay officials sa pagtambong sa adlaw nga ginpain sang Liga kag sang Department of the Interior and Local Government o kun DILG agod nga sila ang makatipon-tipon. God, I'm so happy na nasubrahan naton ang aton turnout. Last year, I think we were just around 11,600. Now we are 13,300 strong na nagkadto diri. So, and I'm super happy also. God heard our prayers. He gave us good weather. So, sa iba niya nakadumdum sa aton last year diri. Diyos ko, basa-basa kita tanan. So, I'm super thankful nga God answered our prayers. Natagan kita sunny weather. So, medyo mainit lang. Pero kita nyo man, well-equip ang aton yung mga barangay officials. May mga paypay sila. May mga kalo. May... Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.